Duwa ka kaso ang posibleng atubangon sang maestro nga nagtakod sang spy camera sa sulod sang CR sa Banwas sang Alimujan. Nakatutok si Zen Kilantang. Oktubre 4 sang nagpablatter sa Alimujan Municipal Police Station ang mga estudyante dala ang spy camera nga ila nakuha sa sulod sang CR sang ila classroom. Makitaan sa video nga gina-install sang maestro ang hidden camera sa idalom sang lababo sa diin nakita naman sang grade 11 student. Nagagwa sa investigasyon sang Women and Children's Protection Desk nga si Janus Amular ang nagtakod sang spy camera. Sang nagpablatter na sila, ginpamangkot ko kung na-view ko nila ma'am, pero do pilalan to sila nakabalo nga mo nagali ang content niya may video. Isa nakita ko sa video, amo na ma'am ang kinakilala ko man, amo na si ang maestro nila, ang teacher nila sa mga subject. Suno sa pulis ang spy camera may dala nga 32 gig nga memory card, kada 5 minuto ang sarang sini nga ma-record. Ginahibalo naman sang kapulisan kung ano ang motibo sa manunudlo kag kung sa diin sini pagagamiton ang nakuha nga video. Wala pa gid klaro nga rason nga ang ginbutang niya sa CR. So wala pa man na siya namon na interview kaya schedule pa man namon. So, mula na subong di pa man ka ano gid ko nano ya motibo. Dugang pa sang pulis, nagpasalig ang Sinamay National High School nga hindi nila pagkonsintihon ang ginobra sa manunudlo. Samtang natala na naman nga igapatawag ang suspect kag ang mga nagreklamo upod ang DSWD kag PNP agod usisaon ang insidente. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.